O kay pabailuan ko sang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka stasyon. Kag manami kay bag-o kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Bakal ko bulong may may apo ko kag taas akong sugar. Nga pasalamat ko sa Bumbo Radio sang ginatag nila ng 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta radyo Bumbo, number 1. Nakahibalo-bala ka mo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto na nga mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga hali. Tataguyod ng katotohanan, 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radyo Philippines Standard Time, 29 minutos na nakaligad sa oras nga alas 4 sa aga, no? Sa aton nga mga kauturan kag sa aton nga mga kabombo. Wow, grabe, maulanon nga tiyempo sa gihapon sa aton tanan. Pet sa 12 kita iya mga kabinan sa bulan sa Abril 2022. Kag sa gihapon ako ang inyo alagad Bombo Ansindol Sorilia. Updi naman ninyo kami no tubtob lesisang takna subong yang aga sa pagdron sa insipla ka mariga panguna. Mga mainit na balita local, national kag international. Subong man mga balita sa sports kag mga balita nagikan sa patag sing entertainment. Of course, may kaupod naton sa pagdulong sa mga balita sa inyo subong nga aga ang atong mga Bombo Patrol reporters sa field. Subong man atong mga Bombo volunteers kag Bombo correspondents ano bala pila ka managapanguna ang mga balita nga aton nga tutukan sa subong yang aga mga top stories of the day nga aton nga diskusyonan pila iya ka managapanguna nga mga balita aton paghahatagan sa pagtamod subong sining Martes naman nga edisyon sa aton nga panatuntunan Martes Santo sa gihapon Semana Santa no sa mga kabombo naton. Pero amo ni ang maulanon nga Holy Week no para sa aton tanan sige no way gauntat ang pag-ulan driya sa aton sa may syudad sa Bacolod kag sa pila iya kabahin sa probinsya sa Negros Occidental. So ano mga regapanguna nga mga balita local nga aton iya nga tutukan aton iya nga diskusyonan sa subong iya nga aga kaya speaking iya mga kabinan sang sining maulanon nga tiyempo maulanon nga panahon ining pagbukbo sang
or pag sige-sige sang pag-ulan, hindi man gid siya kusog, debla? Pero sige-sige lang gid siya. Pero ang ginapasalamatan naton, hindi inaamuna yung mga kabinan kakusog gid, no? Nga especially driya sa aton sa may syudad sa Bacolod, subong, why man sang may taas gid nga tubig, no? Or kagabi pisar pa yang nga nagtaob, no? Pero hindi kita magkumpiyansa, dapat aligmat kita. So ang mga nagapanguna mga balita local diri sa probinsya sa Negros Occidental, sa pila ka bahin, more or less mga marapit na sa 400 ang mga nag-evacuate tungod ini sa sining may pagsaka sang tubig baha. Diri sa may Barangay Alihis, sa aton nga mga kabombo, ang natipag bala, ang suba, no, may forced evacuation man nga ginpatigayon sa tatlo ka mga purok, no, sa tatlo iya ka mga purok driya sa aton sa may syudad sa Bacolod kag subong man sa aton iya nga mga kabombo sa dugang pa nga mga balita local, aton man iya nga hibaloon syempre subong, no, pila iya ka mga nagapanguna man nga mga balita tanawon naton sa mga gasoline stations man, sa mga gas stations kung effective today ay tinapatuman man gid yang rollback, sus nag-rollback pa ka mga to ka sinintimos, pero okay na lang na sa nagsataas. Ay, sa nagtaas ang presyo sang gatong, no? Sa mga nagapanguna nga mga balita pungsud nun, nga ato niya nga tutukan, grabe man to nagkalanabo sa Leyte. Porte ka subo man, no? Ang patay sa landslide, no? Sa Baybay City, Leyte. Pila na? 22 na nik mga tawo. Chikero nato ng pinaka-latest update. Sa sining bagyo, no? Sa mga kabombo naton. Kag sumungman sa dugang pang mga balita pungsud no ng bali President Duterte, ang niya sa yes din nga talk to the people bla address niya samtang akong presidente mapadayon kita nga magasuksok sang face mask at iway man sang problema, no? Kag sa dugang pang mga balita pungsud nun, subong ang COMELEC may ginapaimbestigaran to, particular to sa Hong Kong, no? Sa nagapadayon nga absentee voting sa mga taga Hong Kong. Kamusta ka mo dira kay mga 91,000 man to mga botante, pero kahapon sa first day do mga kapin sa sobra pila pa lang to, 1,000 mga nakabuto, no? So sige, diskusyonan naton kag mga balita nagikan sa luwas para yung kinagamo dito sa Ukraine, Putin kag Russia, no, nagbutang sang bago nga war commander versus Ukraine, no? Kag sumungman sa pila pa ka mga nagapanguna nga mga balita nga aton iya nga tutukan kag aton iya nga diskusyonan samtang kita ang nagapangalagad sa subong iya nga aga. So this time, Bombo Anthony, para sa aton nga mga kabombo, chikeron bala naton, kamusta naton ang sitwasyon naton diri sa palibot syudad sa Bacolod. Hambal ko na sige-sige ning pag-ulan. Pasalamat lang kita, no, kay ang bagyo bala stationary. Karon by the way sa mga kauturan ta, chikeron naton ang pinaka-latest nga update sang bagyo. Kay man why na naggiho si Bagyo Agaton. Ginahulat niya sa pinaka-latest nga kagabi, no, nga explanation sang Pag-asa. Ginahulat niya nga magsulod ang ining isa ka bagyo si Basyang, no, si Malakas ning international name niya. So ginasuhulat niya kay pagsulod redo gahulatan na islang duha, no, nag-stationary si Bagyo Agaton na muna nga sa gihapon na asik-asikan man kita diri sa probinsya sa Negros Occidental diri sa may syudad sa Bacolod. Pero ipa-explicar naton ini, no, sa mga kauturan naton sa Pag-asa, no, para sa aton iya nga pinakaulihi nga lakat sang panahon. Kabalo ko gabantay gid kamo sang update aga pang banwaw madamo na sa mga kauturan ta nagapariser sa aton. Chikero naton ang patrol kay man padulong kita pa north kay kahapon amo naman ning sitwasyon. Ang pa-Northern Negros, amo naman ni ang may mga pagtaas ang tubig, no? Silay, Talisay, Victorias. So, chikeron naton sa aton nga mga kauturan, kamustahon ta ang sitwasyon subong sa aton nga palibot syudad sa Bacolod. Sa norte man nga bahin sa probinsya, ibaloon naton, no? Sa mga kauturan ta, para yun ang kamudra pagpamati sa 630 kHz sa inyo siningatag sa mga radio dial, no? Or sa mga sa aton nga Facebook, no? Sa Facebook Live, sa Bombo Radyo Bacolod, kung saan ka mo naka-monitor subong,
kag subong man sa aton nga YouTube, pwede man sa Bombo Radyo Bacolod, okay? So kamustahon naton samtang gina-baybay sang patrol ang aton iyang palibot sa syudad sa Bacolod subong iyang aga gina-checkar ni Bombo Carla May Defensor nagikan sa patrol. Bombo Carla, good morning. Yes, sa Bomboan, ulanon sa gihapon nga aga sa ato sining nga mga kabombo, Bomboan, no? So, sa subong nga padulong kita sa norte, sa subong Bomboan, wala pa man gid subong nagataas na diri, no? Ang tubig diri sa area na puro Carvic, Bomboan. At hindi pa gid masyado gid mataas, no? Pero may tubig, no? May tubig na? Yes, may tubig na Bomboan. Wala. Ang aton lang nga basihan, Bombo Carla. Basta gani iya nga do magsigisiging ulan, mayo lang gidya kanay-kanay. Ang ulan niya bi Bombo Carla, dumuno magulang lang ni sa talithi. Pero sige alin kahapon amo ni way gidya naguntat. Hambal ko na gani paslamatan ta daw way lang gidya nagbuubo kay ang Carvic na nga dalan puro Carvic amo ginadayon na mataka, ginadayon niyang tubig dira mo Bombo Carla, amo nang pinakaunang kasaka tubig. Yes, sakto gid na Bomboan, no? Amo ni nga ulan makapataas gid sa nga tubig sa area sa mga lugar diri sa syudad sa Bacolod, especially diri sa may area sa Carvic, diri sa may area sa Mandalagan, gid pasulod Mandalagan, Malabomboan, nandiri nagasaka man na diri ang tubig, no? Bisan amo lang ning ulan, hindi gid tanto ka damol, pero kapasaka sa nga tubig Bomboan, kiti wala man impact ula ang kupa sa ulan, no? Ti abi gani naton kagabi Bomboan, ano na siya, no? Makanay-kanay na siya, pero hindi mo tuod sa batsagan ang kupa sa ato, pero Bomboan nagakaliti galiya sa gihapon manipis na pagpanaliti pero wala gid ini siya nagauntat Bomboan. Oo, non-stop gid siya, no? Do ka first time kuya bala naka-experience siya. Actually, halin gid ni sang Domingo no? Di ba, Bombo Carla? Halin gid ni sang Sunday, nga amo ning gina-experience siya. Wala tuod siya nagadamol, pero sige naman siya. Why gid siya naguntat? Sakto gid Bomboan, why gid sa tuod nagadamol, pero sige sa gihapon ang iya siniya nga pag buo Bomboan, imagine, no? Pila na kagabi ang aton sini nga kaka-experience kung pila na kadlaw malima na subong nga Bomboan, no? Kadlaw gaka-experience siya kita sa nga pag-ulan-ulan. At yung iban diri tinagawgtas sa Bomboan kitingila sini nga mga nilaban wala nagamala Bomboan. So mo ni subong ang naman ka struggle o ko nang mabudlayan ang aton sining nga mga kauturan kiti Bomboan hindi dali-dali magmala ang ila sinigag sa tagsa ka mga nilabhan Bomboan. Amo gani man. So si Bombo Carla padulong ka subong pa north ka, no? Din subong ari ka pa lang sa kwan sa terminal ka na. Mandalagan, barangay Okay. Mandalagan manog kita no sa may area sa nga Bangga Pepsi o ko na barangay Bata Bomboan. So far diri makita nato no nga madupay ang mga salakyan nga mga naga pakagto pakari Bomboan ti kagapon nga daan amo man ni ang ulan Bomboan ti madamo sa mga pang-evacuate nga mga pumuluyo sa syudad sa Bacolod kag nga mo man no ang area sa Negros Occidental Bomboan ti ang ato na information nga nakuha sa area sa Talisay City meron sa mga pang-evacuate sa Silay Bomboan sa may area sa Victoria sa madamo no sa mga lugar nga mga ginpang evacuate na mga pumuluyo Bomboan kiti nagtaas gid no ang katago siguro sang tubig Bomboan malabot sa tuhod no ti iniya ti dapat gid no mag-evacuate na ato sa mga kauturan para at least naman safe man ini sila kag at least nga hindi man sila matugnawan Bomboan kiti ini okay lang kung maghulaw Bomboan, no? Makakita na sa init. Pero hindi, pag hindi Bomboan, dapat nga i-evacuate na kapinta ang mga area na malapit sa mga kasubaan dala nga dasig na tikhag ang duta Bomboan. Kasi subong may mga reported kita, no? Nga may mga areas nga nagkatikhag ang mga dalanon o kung ang mga duta Bomboan. Amo gani man. So more or less, ang mga nag-evacuate diri sa aton sa may syudad sa Bacolod nga gin pa evacuate gid sila nga makita naton sa video gani yala sa evacuation centers mga klapit ni sila 400 ka pamilya Bombo Carla. Yes Bombo malapit 400
kapamilya ang mga na-evacuate, no? Sa Negros Occidental pa lang na Abomboanti ang area naman karon sa nga syudad sa Bacolod ang aton sini nga kamuspahon, no? Kung pila gigabilog ang mga gipang-evacuate, no, sa kada barangay o kung tinggo na lang gigani Abomboano, para at least may baluan naton kung pila kabilog ang mga gimpang-evacuate sa syudad sa Bacolod. So sa Negros Occidental, Bomboanti, 392 ka mga pamilya ang nakabugasan, no, na ginapang-evacuate kag mayara sang 1,800 ka mga individual ang ginpang-evacuate Bomboanti. 392 ka family dalan total sang individual is 1,800 Bomboanti. Dala na diri mga kabataan, no, makaluluoy mga nagagmay bala nga kabataan na Bomboan na balang makabatsag din sila dito sa nga Tugnaw, Bomboan. So Bomboanti heading north kasi padulo na kita sa area sang syudad sang Talisay. Ang diri sa dalon sa carryover Bomboanti sa Subong so far wala pa man gid nga pagtaas sang tubig Bomboan, no. Basa lang sa dalan, no. Wala na ato sini nga makita kung nagtaas lang naman pero hindi iya nga siling nga baha Bomboan sa area dira sa Maya. North Terminal, Bomboan, dito sa may area sa flyover, Bomboan. So, padulong kita sa area sa Talisay, Bomboan. Ini ang area sa Talisay, tiway man ini yung pagayaan, Bomboan, no? Ginatsekyar ang mga kasubaan, no? Kaya suba, termi, Bomboan, ang ginabantayan nga ang pagtaas pala sa tubig. Para at least, no, nga aware nga ito sining mga kauturan nga hindi naging sila dapat mag-inirpa sa hiling sa mga kasubaan, Bomboan, o kung malapit sa mga kasubaan. Amo gani, Bombo Carla, no? So, may sige-siging ulan, amo nang ginambal naton, ulan subong, Yes. pero kung tanawon naton, samtang ginabaybay ka mo pa norte, kay gusto naton chikeron bala sa mga kauturan naton, especially dira sa Silay, Talisay, kamusta kamo dira, no? Nagsaka tubig baha. Victorias, kay kahapon, nagsaka ning tubig baha, Bombo Carla, pero nagsubside man. We would like to know today kung ano naman ang inyo siniiya nga sitwasyon. Or di man kamo nga bahin, subong aga sa probinsya sa Negros Occidental, pwede ka mo makaparabot sa inyo sini nga mensahe, no? Kamusta dira sa San Carlos, sa Sipalay, no? Mga Canduni, kag La Carlota, sa di man nga bahin sa probinsya sa Negros Occidental. Kung anong inyong sitwasyon. Dira kung sige-sige, pagilya ang pag-ulan, no? Pero subong, Bombo Carla, Talisay ka na. Manog Bomboan, no? Ari nakita sa may boundary sa Talisay, Bacolod, Bomboan. So, yes, as lagi sa niya barangay zone 15, Bomboan. May ari na diri isa ka Taytay man, Bomboan. Diri nagtaas-taas, no? Ang tubig Bomboan, na din nga Taytay man, Dominion 1 na din pala Bomboan, no? Ang matabaang, amo ni, isa man ni sa ginapatayan sa nga aton sa nga DCDRMO, katapos ng DFT man Bomboan, tinataas man diri, no? Ang tubig sa may area sa matabaang bridge Bomboan. So, medyo madulong ito, no? Pero mambal kita nga taas no ang tubig diri sa Maya matabang bridge Dalom siya. I mean, nagmakitaan mo gid Bombo Carla nga nagdalom siya. Yes, Bomboan, makita gid nato no nga dalom gid, pero ang flow sang tubig Bomboan mambal nato do wala gid karagasa, no? Do ano lang gid na do ka normal lang gid upon nga do lang hinay lang gid nga flow, hindi magitan to kahinay Bomboan, no? Mahinay lang to, hindi gid. Pero hindi lang siya daw kahaladlukan, gid lang nga daw grabe gid kakusog ang flow ya. Yes, Bomboan, na ano pa man gid, no, paglagtaw mo do ka kanay-kanay sa iya sini nga pag flow Bomboan, wala gid nagaragasa, pero mataas ang level sa tubig Bomboan. So isa na ni, no, sa mga bridge nga o kung suba nga ginabantayan sa katapos ang CDRMO o kundi ang LGU sa syudad sa Talisay Bomboan. Kiti diri nga mga amuni nga suba Bomboan sa uluunhan lang ini madamo man sa mga panimalay nga naga-istar Bomboan, no? Amo man ang sa may bridge o kung sa suba sa Minuluan Bomboan, dira usually ginadaraya nga kung mag-ulan ga baka ginadiraya Bomboan, no? Ti kagapon gani ni ara dira sa mga evacuees Bomboan, barangay zone 8. So
ara ini sila sa area sang sa information nato nga nakuha, ara sila sa basketball court sa Barangay Zone 8 Bamboan. So 17 ka pamilya o kung 198 ka mga individual Bamboan. So sa Barangay Zone 11 naman, namtang ini sila sa may chapel Bamboan sang barangay. So may ara sang 17 ka mga pamilya man o kung may ara sang 142 ka mga individual. So sa Barangay Zone 12, ari ini sila sa simbahan Bamboan. So may ara sang 105 ka mga pamilya o kung may ara sang 505 ka mga individual Bamboan. Sa Barangay Zone 14B ay ara man sa simbahan anom ka pamilya kag 30 ka mga individual Bamboan. Sa Barangay Zone 14A 3 ka pamilya kung 7 ka mga individual. Barangay Zone 3 isa ka pamilya kag may ara sang 7 ka mga individual. Sa Barangay Zone 10 2 ka pamilya kag 15 ka individual Bamboan. Sa Barangay Zone 12A sila sa may Barangay Hall 70 may ara sang 15 ako na Barangay Zone 12 ni isa man Bamboan sa mga naanan man nagtaas man o kumiyara sa may mga evacuees Bamboan. Di madamo gino sa mga evacuees ang syudad sa Talisay. Ang pinakadamo diri amo ang Barangay Zone Barangay Zone 12 Bamboan. Kiti mera sa 105 ka mga pamilya Bamboan. Pilatanan evacuees sa Talisay, Bombo Carla? Bamboan. Pilatanan ng evacuees sa Talisay City alone? Mera sa 52 ka mga pamilya Bamboan ka evacuees ang Bamboan madamo gid Bamboan ang mga evacuees sang syudad sang Talisay hay kita naka total pero madamo Bamboan ang mga evacuees sang syudad sang Talisay. Pila? Ano ni gani? Maggagatos ni tanan, Bombo Carla? Yes, oo. Gagatos kid ka mga individual ang gintang evacuate. How about ang families? Ang families, more or less. Kay dirin akitaan ko ang record sa syudad sang Silay, 83 ka pamilya. Our syudad sang Silay, 83 more or less ka pamilya, 319 individual, no? Syudad sang ano lang na siya ha, syudad sang Silay, damo man nag-evacuate sa Silay, Bombo Carla? Yes, amo gid sa Silay ti madamo gid manang ila sini nga mga evacuee sa Bamboan ti last sa madumduman naton ang January 1 gito ya Bamboan year 2020. Perti gid to ya. Ang baha yes. to. Yes, year 2021 January 1 year 2021 Bamboan last year. Last year or 2020. Ganun Bamboan Basta grabe gid ito ang pagbaha Bamboan do dito kita na shock gid kay ti wala nag-expect ang tanan nga mag taas gid ang tubig. So diri Bamboan sa may Minuluan Bridge, kita nato nga do nagnubo na ang tubig ang Bamboan. So subside nagid man siya yes. no. Subside na siya kay kagapon pag check-yard diri naton ano pa lang kayo nagatulo-talik dito. So Bamboan hindi pa gid naton makita kay nagdulong-dulong pa. Pero naton Bamboan nga ang diri sa may Minuluan Bamboan nag-subside na gid siya kay kagahapon ang pika-pika na diri na nalapawan ni kagapon Bamboan ang pika-pika mga alas 10 ang aga. Nag-check-yard kita diri ang balay na diri gani lapot Bamboan ti amo na ang rason kung nag-evacuate ini sila. Delikado na dra ang mga balay, no? Delikado gid. Amo gani Bamboan ti subong manubo ang dibel sang tubig Bamboan pero ang flow sang tubig is madasig. So may magitanto gid karaga siya pero magid Bamboan nga kung lusong ka ti panigurado madala ka gid sang tubig Bamboan. Pero so far at least nag-subside na ang tubig diri sa may area sang Minuluan Bridge Bamboan. Wala na siya kadako lang sang nabuhin Bamboan kung kadako lang sang kapya sa may pika-pika sa tip sang pika-pika diri sa may Minuluan Bridge Bamboan. Pasalamat kita nga amo sila Bombo Carla kay way kita kahangawaan nga magbaha bla, no? Yes. Unlike to before gid to yung experience nga sus nagkaradudla gid tong mga kauturan ta sa Northern Negros nga the first time nga porte ka sa takas ang tubig, no? Subong sige gaulan gatalithi dira subong. Yes Bamboan nagatalithi pero manipis. Panalithi Bamboan ang aton sinima
siya diri sa Subong. Pagsulod naton sa syudad Santa Lisay, do medyo nagkanay-kanay ang ulan o kung panalit-hilan diri ang area. Pero ang syudad sa Bacolod de Bomboan, sige-sige ang ulan, no? Diri pagpanalit-hiti ang aton sige nga mga kautoran kagapon for sure, no? Ang mga na-evacuate at tinagbalalik naman ini sila. Pero bantayan gid dapat nila permi Bomboan, no? Ang level sang tubig kung ara ini sila malapit diri sa may Minulwan Bridge Bomboan, matabang bridge o kung matabang nga suba, kag Minulwan nga suba, dapat bantayan din nila Bomboan, no? Nga kung magsaka na ang tubig, al sa balupa naman ini sila, no? Mag-evacuate na ini sila para at least nga safe ini sila kahit ang aton sini nga katapos sa DRMO, nag-check man ini sila, no? Sa mga kasubaan diri sa syudad sang Talisay Bomboan. Amo gani man. So, at least ang Silay, hambal ni Sir Eric, kani taga Silay siya, pero pareho man dira sa Talisay, Bombo Carla, as in hambal niya, kwan binabayi, buta balon tarit, hilang gid ya bala. Diri kani sa Bacolod, medyo damol-damol siya, jutay lang gid, no? Mulo magulang na di sa taliting experience ta sa Bacolod. Pero dira sa Silay, Talisay, talithi gid nga ginatawag or binabayi man nga ulan, no? So, pasalamat kita pag-check naton dira sa bridge sa Taytay sa Talisay, why sang pagsaka, meaning nagnubo-nubo ganing level sang tubig, no? So amo na, no? So okay gid, no? Kag mga kauturan ta mas maayo na lang ya kahapon nga nag-evacuate na nga daan para bala sigurado Bombo Carla. Amo gid sakto gid ang Bomboan, no? So mas maayo na lang gid nga nag-evacuate ini sila para at least nga sigurado kag safe gid ini sila Bomboan, no? Kasi kagapon nga daan nag-high tide o kung nagtaas ang tubig di sa aga mo dito Bomboan, no? Nga amat-amat ini sila ya sang pag-evacuate alas 8 sa aga diri sa area sang Talisay, nagsaka na ang tubig di pagka alas 10. Amo to nag-high tide abon Bomboan, tinudugang pagit ang level sang tubig diri sa may area sang syudad sa Talisay ko o kung ang tubig, ang level sa tubig sa mga kasubaan Bomboan. So mayo nga nag-advance na ini sila evacuate para at least nga safe ini sila. Importante safe Bomboan. Oo, gani man, no? So at least sa aton nga mga kauturan kag sa aton nga mga kabombo, no? Nakita nyo si Bombo Carla nagpa-north kita and then Talisay, no? So okay man ang aton nga sitwasyon, no? Pero amo ding ang ginapasalamat naton bala Bombo Carla, especially wala kita yung mga casualties or nano diri. Kay why man gid kita sang storm signal mo, Bombo Carla? Yes. Why kita sang storm signal? Mm. May mga classes suspension lang natabo kahapon. We'll see today kung padayon ina sa gihapon, no? Sa pila ka mga local government units sa probinsya sa Negros Occidental, including Bacolod City, no? Pero wala man kita sang suspension sang biyahe, no? Di ba, Bombo Carla? Especially ang Bacolod, Iloilo, vice versa. Yes, sa Bomboan, no? Wala man sang suspension sang biyahe Bomboan. Pero muli nga, sini nga pag-abangan ang Bomboan, no? Kasi may aradan sang bagyo pag check-yan. Masulod si Kwan, masulod si Basyang. Yes. Amo gid Bomboan, no? Tiyan mo nga sini nga pag-abantayan pagid Bomboan. Kay sa kalantaw naton madako-dako ining si Basyang Bomboan, no? So kabay pa nga ang way nga check-yar subong ako gina-monitor subong amulan na iyas nga way hindi na siya magsulod o kung hindi siya maglandfall sa pungsod Pilipinas Bomboan. Kay makita naton kadako gid ini sa iya Bomboan, no? Ti ining si agaton de medyo gamay-gamay siya pero wala umpat yang iya sini nga pag ulan-ulan Bomboan. Ti ining si Basyang ti amo gini makita naton sa chart Bomboan o kung nang lantawan sang bagyo Bomboan, no? Kadako gid ini sa iya. So kabay pa nga hindi diri siya maglandfall kay hindi sila mag-idol Bomboan nga duwa, no? So kabay pa nga malusaw na ining si Agaton Bomboan. Oo, okay do hulaton gid ni Agaton si Kwan si Basyang, no? Ang international name si si Maganda, hulaton niya gid nga makasulod sa aton diri kay dumabutungay sila nga duha. Anyway, sige, Bombo Carla, no, at least naibalo naton ang sitwasyon subong sa ato niya nga palibot, damo man ginatos man evacuate sa bugos nga probinsya sa Negros Occidental. Pero pasalamat kita wala casualties. Sa masubo sa iban nga lugar, particular Leyte, pila na to, Bientitos ng mga nagkalamatay, bangod sa landslide, amo na mga masubo-subo, no? Kiti may mga storm signal sila dito mo. Kagahibaloon taman ang pinakaulhin naton nga lakat sa panahon. Anyway, salamat gid, Bombo Carla.
Bambuan na mo ng sitwasyon na diri sa Negros Occidental and Bacolod City ni si Bumbo Carla May Defensor para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Assistant Overall Number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bumbo. Okay, sige, salamat sa kay Bombo Carla May Defensor sa unang hugnat sa balita gindaron sa aton subong yang aga. Ang pagbaybay ni Bombo Carla pa north siya nga bahin sa syudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Pero why sang problema? Generally speaking, gatulo talithi siya. Amo na brang hambal ni Sir Eric man niya binabayi ang ulan. Diri sa aton sa Bacolod, dumulo magulang lang siya sa taliti, pero ti binabayi sa gyapon nga ulan. Why untat mo no? Basta amo ning ulan, debla na notice nyo sa mga kauturan ta. Kung amo ni gani iya Bombo Anthony ulan, bla nga hindi siya grabe kabubo ang ulan. Why gid siya gauntat, ga binabayi siya. So kahapon na rin kapon, and in fact talin sang Sunday amo rin na eksperyensyahan naton do ga binabayi lang nga ulan. Ay nagsigi-sige siya hasta kagabi, no? O kasi hindi mo ganyan batsagan sa atop mo eh. Pero pagwa mo gali iya, ga ulan. Sige ulan. Sige tulo bala. So, hasta pa Northern Negros, talithi pag dito ya sa Northern Negros, pero sige-sige. Pero amo na, pasalamatan naton because of this nga, hindi siya bala tamaan kakusog. Why sang pagsaka sang tubig baha, apisar kahapon sang hapon, amo tong ginahambal nga, mayara sang may pagtaob. Balan, kabalo kita kung taob nga daan, bote kung sugwa taon, pag siya sang ulan niya, budubudlay gid, no? Sa aton yung mga kauturan, taas gid sang tubig. Amo nang ginakangawaan naton. So, pasalamat kita. May mga forced evacuation kay especially diri sa aton sa may syudad sa Bacolod, like sa Barangay Alihis, 29 to ka mga pumuluyo ang nag-evacuate matapos matipag ang kilid sang suba, no, sa Barangay Alihis. But so far, amo malang ni siya ang reported. Other than this, wala naman, no? So, although may mga kauturan kita still, may ara sige distras dalom taytay, amo na sa mga danger zones, so ginaabisuhan nga evacuate gid. So amo na nga akadamo man sa maning evacuate like sa Northern Negros kag sa pila ka bahin sang probinsya sa Negros Occidental. So kamusta sa inyo dira? Kaya na-check namon diri sa Bacolod sila'y talisay. So tulo taliti or gabi na bayi ang ulan, pero sa iban nga bahin subong sang probinsya sa Negros Occidental. Sa aton iya nga mga kabombo, kamusta? Kamusta ang inyo nga sitwasyon? Nabutangan nyo inyo lugar kung diri sa Negros, no, mga utod nato yung mga OFW. So, from Saudi Arabia, from Dubai, kag sa diin man nga bahin iya sang kalibutan, from Canada, bawte naga-monitor gid sila kay nga ano ni sila syempre gusto nila mahibalwa ng anong latest nato nga sitwasyon kay nagakabalaka man ni sila para sa mga pamilya nila ngari diri iya sa pungsod Pilipinas, Kingdom of Saudi Arabia, no? So nagaano sila, nagapangamuyo sila sang aton iyang safety man diri, no? Amo gid mga utod naton nga mga OFW. So sa inyo nga lugar kamusta diri, no? Sa probinsya sa Negros Occidental, butangan nyo inyo area para nga may baluan taman ang inyo siniya nga sitwasyon kung sa diin kamo iya nga bahin iya sa probinsya sa Negros Occidental, no? So sa New Zealand, kamusta dira Sir Tide? Sa New Zealand ay may bagyo man dira o kamusta ang inyong nga sitwasyon, no? Sige, so amo na yung sitwasyon naton like diri sa aton sa may syudad sa Bacolod siling maulanon nga tiyempo bangod kay bagyo agaton. Kay karon Bombo Anthony, sa aton nga mga kauturan kay sa aton nga mga kabombo, chikeron gid nato ng pag-asa kay kabalo ko nagahulat gining mga kauturan ta ma-update kita sa pag-asa. So far ang natabo kahapon, suspension of classes. May mga suspension of classes diri sa Bacolod kag pila ka mga local government units, no, LGUs nagsuspend sang klase sa probinsya sa Negros Occidental. But so far, wala man sang ibalo naton today ang update pero wala sang trip cancellation, wala sang cancellation sang biyahe, no? Ibaloon ta pa ni pila ka latest sa aton iyang Coast Guard, no? Ano ang mangin kapalaran naton kay ang today kay wala man kita gale warning pero check tanay sa pag-asa kay dili na naton mangin basihan tamo kay ining si Bagyo Agaton, no, sa pinaka-latest ga stationary lang siya so bining why siya gagiho kay ginahulat nga ni magsulod si Maganda o kung si Basyang kung magsulod sa aton sa Philippine Area of Responsibility
Pero ining si Bagyo Basyang, hindi man siya ginatanaw nga malandfall, do mabutungay lang gid sila ni Bagyo Agaton. Nagahulatanay sila yang nga duha, no? So, ang masubo sa pila ka bahin iya sang pungsod Pilipinas, particular to Balabombo Anthony sa may Baybay City sa probinsya sang Leyte. Ma-check gani kita karon sa aton iya nga makatsyempo kita subong Bombo Anthony man sa aton iya nga sister station, no? Sa Bombo Radyo Tacloban, kay sa data, hibalon tagi ng pinaka-latest nga data, kasubo, no? Sa may barangay Malihi, kay mayara sang landslide, no? So, may mga padayon ng rescue and search and rescue operations sa mga kabalayan nga syempre ginpangtampukan sang duta. So, amo na. So, ibalon tani karon sa Bombo Radyo Tacloban, ha, Bombo Anthony, no? Pinaka-latest update kay makaluluoy man ang aton iyang mga kauturan, no, dito nga amo ning ila iyang nga sitwasyon, no. Pero sa piyak nga linya ang Pag-asa Iloilo, no, area nay para ma-check nato ng pinaka-latest nato ni lakat sang panahon si Sir Charlie Depra. Sir, maayong aga, upod mo diri si Bomboan sa Bombo Radyo Bacolod. Good morning, sir. Sir Charlie? Okay, sige. Wala siya. Wala siya kasulod, Bombo Anthony. Okay, sige. Check ta. Fix ta nga ito niya nga linya, no? Sa Pag-asa, no? Kay Sir Charlie Depra, no? Sa Pag-asa Iloilo. Kay baloon naton sa ato niya nga mga kauturan kag sa ato niya nga mga kabombo. Syempre. Hello, sir? Sir Charlie! Alalo. Okay, sige. Okay, si Bombo Anthony gali. Okay, sige. Chikero nato na kay mas maayo gid ni nga guided naman kita ya like today. Ano naman ang aton iyang pinakaulihi iya mga kabiran nga lakat sa panahon sa aton iya nga mga kauturan sa aton iya nga mga kabombo. No? So, di na si Bagyo Agaton kung nagapabilin siya gyapon nga stationary siya kay mahulat siya kay Bagyo Basyang, no? Magsulod sa aton sa Philippine Area of Responsibility kay dumabutungay gini sila nga duha. So, amo na, that's why nga subong pala, hindi kita maka-experience siya. Although, hambal ko na gani, driya sa aton sa may Western Visayas, not so much man gid ang epekto sinig kung tanawon mo. Sir Charlie? Yes, ma'am. Mayong aga sa tanan nga tagpalamat isang Bombo Bacolod. Ari pinakauli nga tropical cyclone bulletin number 25 karon nga adlaw Martes, April 12, 2022. Ang tropical depression nga si Agaton padayon sa paghinder sa may Summer Lady area. Alas 4 kay na sa aga, uli na siklatan ng sentro sa sining tropical depression nga si Agaton. Ginabulabanta base sa tanan nga available data ngayara sa coastal waters ng Tacloban City, Leyte. May kabasugon nga hangin na sa 45 km per ora malapit sa sentro. May pagmadlos naman magalabot sa 70 km per ora. Ang movement sa karon na almost stationary sa gihapon. Stationary gid siya, sir. Ang severe tropical storm nga si Malakas, uli na siklatan ngayara sa Mela 200 sa 35 km na sidlangan sa Southern Luzon. May kabasugon nga hangin magalabot sa 110 km per ora malapit sa sentro. May pagmadlos naman magalabot sa 135 km per ora. Magahulag naman ini pa aminhan na katungdan sa 15 km per ora. Diri sa aton sa Western Visayas karon nga adlaw magapangibabaw sa gihapon na magalong man nya kalangitan. May mga lapta-lapta tubtub widespread nga mga pag-ulan pagpangilat para goob dala sini nga tropical depression nga si Agaton. Oo. Sir Charlie, klaroon ko, sir. Balik kita diriya sa Western Visayas, Iloilo, Bacolod, Negros, Iloilo Province, or bilog nga Western Visayas. Sir, wala kita ya storm signal, sir, no? Again, ma'am? Why kita ya storm signal, sir, no? Wala. Yes, sa karon wala kita diri sa storm warning signal sa Western Visayas. Yes. Pero, sir, wala man gale warning do mga amo sina. Yes, ma'am. Wala Wala man. kita gale warning. Okay. So, ikaduha, sir, pero eka-experience lang gid kay kami diri halin pa isang tinalikdan nga adlaw. Sige lang pag do binabayi nga ulan bla, sir, hindi man siya kusog pero gudo pulo panaliti do mo magulang lang sa taliti. Sige lang ni namon na ma-experience especially man diri sa amon sa Bacolod sa Negros. Yes, ma'am. Ang mga pag-ulan na sa karon experiencehan naton mga light to moderate with at times heavy rains. Hindi lang dira sa bayan sa Bacolod kundi sa bilog ng Western Visayas amo man aton na experiencehan sa karon. Pero sir, stationary lang gid si Bagyo Agaton, meaning why siya nagahulag? Yes, sa gihapon ang iya sini nga movement stationary, that's why madamo kita sa mga pag-ulan nga na-receive
bangod sini nga sa bagyo sini nga agaton ma'am. So, ano ni sir, ang tendency niya, hulaton niya pa ang ining si malakas or Yes, si Basyang kung makasulod sa aton? Yes, base sa forecast naton sa karon na sining ang ining bagyo nga si agaton gina-forecast nga padayon sa pagminder sa vicinity sa Samar Leyte area within the next 12 hours. Pag turn o kung magliko ini sa pa-east southeastward padulong sa may Philippine Sea karon sa gabi o kung nabuwas sa aga ma'am. So, saan uya most likely masulod si Basyang, sir? Again ma'am? Saan o si malakas masulod sa aton ang ining ikaduha nga bagyo? Saan o siya masulod? Ang ini nga bagyo nga si malakas o kung severe tropical storm nga si malakas ang iya sini nga forecast track nag-slight eastward shift ini o kung nag-isol siya gamay kaga bangod sini manubuan siya sa magasulod ini sa may Philippine Area of Responsibility sa karon kaga pero sa gihapon wala natong ginakuha ang posibilidad nga magasulod gid man ini sa PAR kag kung magsulod gid man ini sa PAR brief lang o kung manubo lang ang duration niya ini sa Philippine Area of Responsibility. Okay. So, ang ma-expect din naton, kasi syempre, di ba, sir, Semana Santa, Holy Week. So, pamangkot ang mga kauturan naton until ayan sa weekend, Biyernes, Sabado, Domingo, may eksperyensya pati kita nga hindi manami nga tiyempo, sir? Yes, base man sa aton nga forecast, ang mga pag-ulan-ulan na eksperyensya naton sa karon nga adlaw until Wednesday mga pag-ulan naton eksperyensyahan and then sa weekend Holy Week naton expect naton may mga pag-ulan giban pero hindi na parehas ni mga isolated lang ang mga pag-ulan. Okay. All right, sige. So, Sir Charlie Depressor, thank you so much for your time ha, kag maayong aga. Welcome ma'am, maayong aga sa liwat. Okay, sige. At least klaro kita no, sa mga kauturan ta. So, si Agaton, Bagyo Agaton, stationary. Meaning to say, why siya gagiho. That is why nga ka-experience gid kita diri sa maulan nga tiyempo. Pero, wala kita sang storm signal, gale warning diri sa aton sa Western Visayas. That is why man, kung manotice ninyo, wala kita ya cancellation of trips, no? Apisar sang eksperyensya naton. At least klaro sa pag-asa. Pero masubo lang Bombo Anthony, kung makachikyar gid kita sinino, especially sa Bombo Radyo Tacloban, sa Bombo Radyo Tacloban, no? Sa aton nga sister station, kay check naton sila Bombo Anthony kay kasubo man, no? Ang ining landslide bala, no? Dito sa probinsya sang Leyte, kay subong no sa latest nga data pila 22 sa mga nagkalamatay. Ang na-recover kay padayon ng search and rescue operation kay natabunan gid sang ang mga kabalayan no sa data sa City Disaster Risk Reduction and Management Office ang sa bahin sang barangay Malihi no sa barangay Cantagnos. Grabe no. Kati sa Leyte, Samar, didto gid abi sa ila iya ang sentro kumbaga bala no sang bagyo no sa aton nga mga kauturan kay sa aton nga mga kabombo. Wala man diriya sa aton no. So amo na siya sa aton nga mga kabombo nga amo na siya nga may mga landslide gid didto yan no. Bomboan, good morning. Wala gid gauntat ang ulan, maulanon kag bagyo ng selebrasyon gani man Sir Vince, no? Diri sa Amon, Bomboan sa San Enrique, nagaulan man. Oh, okay, gaulan man San Enrique, Valladolid, no? Bomboan, wala gid untat ang ulan, pero gafag, no? Diri gafag dira sa Barangay Alegria, Morsya. No, iniblang ang fag bala na namulang duga because na sa katugnaw sa tiyempo, especially no mga Salvador Benedicto, debla nagafag gina dira ya, no? So sa mga nabukid yang nga bahin. Diri sa Sipalay tudo ulan, gauntat ba ulan. Okay, si Sir Blue no, amo na dira sa Sipalay, pero kamusta may mga pagsaka sang tubig ba? Kabay pa nga wala lang kay dubago lang kita naka-recover sa mga bagyo-bagyo mga amos na no. So kabay pa na untat lang hindi lang yang nga magsaka gid ang tubig baha. So sa base no sa nakita naton diri sa ginapadala ninyo nga mensahe sa mga kauturan naton diri sa Bombo, sa aton sa Bombo,
generally diri sa sa Bugos gid nga probinsya sa Negros Occidental gainulan gid ya. Tiyan mo na because ang hambal gani isang pag-asa sa aton nga mga kauturan kay stationary si Agaton, Bagyo Agaton, no, hulat niya pa ya si Malakas, amo na international name. Pero kung magsulod sa Pilipinas, si Basyang na siya ang iyang pangalan, no, nga makasulod riya sa aton sa may Philippine Area of Responsibility, no. So maulanon. Pero sa weekend, kundi sa buong Holy Week, karabanan nga sa mga kauturan nato niya ti. Syempre, ano bala kon Holy Week? Pag abot ya Webes, Biyernes, Sabado, Domingo, ba, kado ka. Amo malani makachansa na iba nato niya mga kauturan niya nga makapulo pa huway gid. No? Pero ang bombo para nga magaserbisyo sa inyo sa aton nga mga kauturan kay speaking of Holy Week, no? Subong iya mga kabinan nga Semana Santa sa aton iya nga mga kauturan kay sa aton iya nga mga kabombo ang Bombo Radio Philippines nagaupod sa Bugos nga Kristiyanong katawhan sa pagpamalandong sa passion, death, and resurrection sang aton manuluwas kag Ginoo nga si Hesukristo sa sining Semana Santa, no? Kay sa sining nga tuig bisan nga ginahulugan na gamay, no, sa nga national government o kung sang local government units ang kadamuon, especially sa mga sumilimba sa sulod sang tagsa kasimbahan, no, actually diri sa aton because alert level 1 kita sa Bacolod, pwede naman kita simba nga sa full capacity, no. Ang Bombo Radio Philippines magkadulong sa inyo sa gihapon sa mga kinaanda na nga mga Holy Week practices. Agod may pilian kamo, ilabi na gid sa mga hindi makagwa bangod sa pila iya ka mga rason. Kay there are those still, di ba may mga may virtual mass kita kon Sunday, no? May mga sa mga kauturan naton kitapos gyapon sa mga naga-monitor because there are those still nga mas pilio na lang sa balay na lang gid anay para sa safety. No, amoy ning rason kun nga ang Bombo Radio Philippines ang maghahatag sa inyo sang mas ginpatahom nga mga drama specials nga hindi lamang mabatian sa radyo. Mahimo man makitaan kag malantaw sa mismo FB pages sang paborito ninyo nga Bombo Radio kag Star FM stations. Oo insakto ang inyong nga nabatian mga kabombo. Ang igadulong namon sa inyo nga Holy Week drama specials hindi lamang audio, kundi may video na gid siya subong. Na? So, ang Genesis nga istorya na hanungod sa una nga 5 ka libro sang daan nga katipan o kon Old Testament sang balaan nga kasulatan sang Dios. Ang inyo naman liwat nga batian kag makitan sa Huwebes Santo, April 14, kag ang Mesaya nga nagaistorya angot sa aton Ginoo kag manluluwas ang inyo manliwat mabatian kag makitaan sa Biyernes Santo. That's April 15. Okay? So ang Bombo Radio Philippines magadulong man sa inyo sang virtual stations of the cross. Kag ini ang pagalakipan sang pag-feature sa mga lugar sa aton pungsod. Sa Luzon, Visayas, Mindanao kag National Capital Region, ini ang magasugod sa Monday, Thursday o kon sa Huwebes Santo sa April 14, tubtob April 15, Biyernes Santo sa kada oras. Okay? So igadulong man namon sa inyo ang virtual nga Visita Iglesia kung sa diin amon pagadalon sa pito tanan ka mga simbahan nga daw kaangay nga yara lamang kamo sa amo nga mga 7 churches. Amo ni mabati kag ipakita sa inyo ang virtual Visita Iglesia sa Huwebes Santo kag i-replay naton ina sa Biyernes Santo. Okay? So apang wala pa gininidri na tapos bangod nga makadulong man kami sa inyo sa mga inspirational songs, may mga Bible verses bilang kabahin sa aton nga pagpamalandong sa bugos nga Semana Santa. Mayara naman sa 7 palabras sa Biyernes Santo kung Good Friday, pinagi sa audio kag video kag live mismo sa ginpili nga simbahan sa inyo tag sa mga lugar kaangay iya sang simbahan diri sa aton. So hindi man madula no sa mga kabombo naton ang Lenten kag ang Easter messages nagikan sa mga religious leaders agud mangin mabinungahon ang inyo nga selebrasyon kag pagpamalandong sini nga Semana Santa. So sa Good Friday, sa aton iyang mga kauturan kag mga kabombo
no? So kabalo man kamo nga sa mga tagpalamati naton temporaryo kita nga nag-off the air, madula kita sa kahanginan pagkatapos ang 7 palabra sa Good Friday, no? Apang liwat kami nga maga-on air kung magabalik sa Easter Sunday o kung Domingo de Pascua sa April 17, okay? So matapos na 7 palabras mga 3 p.m., no? So dira. So and then bilog na Saturday and Sunday, Easter Sunday of the 9 naman kita. Okay? So ang Holy Week 2022 kaupo ng Bombo Radio Philippines, initanan amon gin himuan sang pamagi agud mangin mapuslanon ang inyo nga pagpamalandong sa sining Semana Santa. So naggikan diri sa the number 1 radio network in the country, of course, ang Bombo Radio Philippines. Okay? So amo ning aton iya nga mga activities, no, sa subong iya nga Holy Week, sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton man nga mga kabombo. Sige, mapos kita iya mga kabinan for a while. Pagbalik sa aton iya nga palatuntunan, dugang pa nga mga balita aton iya nga diskusyonan. Kabalo man kita nag-oil price rollback subong. Susnano, nag-oil price rollback to pero sinintimos. Hay, ito hindi magwanta mga kauturan na kambal. Nag-oil price rollback pa ka mo pero okay na wala na kay why nagtaas, why nagidya nagtaas, why nagali na dugangan pa. Ay, grabe na no maning pagkahimtang, no? Diskusyonan ta na ha, kag pila pa ka mariga pangunang mga balita. And of course, no, karon makapagiangot kita dito sa may Bombo Radio Tacloban sa sining landslide man kay mga pila man ka 22 more or less sa pinaka-latest ko na dugangan ni sa mga persona nagkalamatay kay natampukan na landslide ang ilang area, so nagkalatampukan na mga kabalayan. Ahay, makaluluoy kid, no? Diskusyonan naton sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo sa aton lang nga pag panumbalik. Dali lang gid. Stand by. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Yari ang Lenten message ni Most Reverend Patricio A. Buzon, SDB-DD, Bishop of Bacolod. Panamyaw sang paghidait sa inyo tanan. Masugod na ang Semana Santa. Sa sini nga mga iladlaw, kita magadumdum kag magahiwat sang katapusan nga mga adlaw sang kabuhi sang aton Ginoong Hesukristo. Sa diin iya natuman kag nagtapos ang misyon nga ginhatag sa iya sang iya amay, namo ang pagluwas sang katawhan. Paagi sa iya kasakit, pagkamatay, kag pagkabanhaw. Ining pagkasakit, pagkamatay, kag pagkabanhaw, aton pirmi mabatian sa liturhiya. Ini ang ginatawag na Paschal Mystery, the Passion, Death, and Resurrection of Jesus by which we were saved. Kag bangod kay sa sining mga iladlaw, kita naluwas paagi sa sining Paschal Mystery. Ini nga mga adlaw ginatukoy sang simbahan nga mga balaan nga adlaw. In fact, these are the holiest days of our faith. And that is why it is fittingly called Holy Week. Sa sining nga mga adlaw nga kita nagadumdum sang katapusan ng mga adlaw ni Jesus, aton siya updan. Paagi sa aton pagpamalandong kag pangamuyo, I really hope that we follow the ancient tradition of keeping the Holy Week holy days, days of prayer and reflection, and days during which we accompany Jesus to the cross and to the tomb, so that with Him we also share in His resurrection. So kabay pa nga sa sining nga mga adlaw sa Semana Santa, magupot kita kay Kristo, kutob sa adlaw sang pagkabanhaw. God bless you all.
tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa balatsagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang isa ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada semana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation.
Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding grounds para sa bakterya. Suno sa pantuon, maayo nga ideya nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka stasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Okay, sige, balik na sa aton iyang aparatuntunan. Drigid lamang sa Bombo Report sa first edition. Nagdangat kita sa oras, 27 minutos na nakaligad. Sa oras nga 5 sa aga, balikan nato ng patrol si Bombo Carla May Defensor. Sa dugang pang ang mga balita madulong sa aton subong yang aga parayon nga nagapulo panaliti or gaulan kita diriya sa aton sa may palibot siyudad sa Bacolod. Subong sa aton yung mga kauturan kag sa aton yung mga kabombo kundi Martes naman kita subong. Just like sa tinaligdan nga Martes nag oil price rollback. Pero duka kaladlawan naman lang wala. Makakadlaw ka naman lang. Kaya nga sa mga kauturan taahay. Ang mga oil company subong nag oil price rollback gid man tuod. Pero do kasi nintimos. Although, no, ang nag-reduce sila sa pump prices, subong adlaw, 1 piso per liter sa gasolina, pero 35 centavos kada litro sa diesel. Sus nano. May tari kung mag-oil price hike, kamo mo manibala, pero kung mag-oil price hike, kamo tag pulo piso, subong tag 8 pesos, tapos rollbackan mo 35 centimos, piso. No? Pero iba nato yung mga kauturan natin, yun okay na malalasan sa duway gidya nag-rollback, o kung nag-oil price hike pagid sila, kay duduway naging hostes siya. No? So, pero, mayara, no, ang kerosene do, at least taas do, 3 pesos pa, no? Ang ibuhin. So, ang adjustments, depende, mayara effective kaina, 12 midnight, chikeron tabis Bombo Carla, o mayara iban effective 6 a.m. subong nga adlaw. Pero may oil price rollback. Again, 35 centimos sa diesel, piso sa gasolina, 3 pesos sa kerosene. Ang diesel, may mahal na gidya, no? Ay kaluluoy. Mga utod tablang mga drivers, especially mga jeepney drivers, diesel ni ila gamit, crudo. So, mahal pa sa gasolina. No? Ay, apektado gid dyan sa gihapon, kay tiyamakon mo, ma-rollback ka naman lang, pero mga sinintimos pas. Bombo Carla, please go ahead. Bombo Carla. Bombo Anthony, why siya gasulod? Bombo Carla. Go ahead. Yes, Ma'am, kita din subong na sa isa ng gasolinahan sa Bacolod. So, Tuesday morning, susubong bamaan siya sa ating balaran ni sa amin. Hindi nga kakauturan, no? Every Tuesday, change ang presyo o kung nag-rollback ang presyo na isubong sa gatong bamaan. Susubong nga rin kita din sa Caltex sa Bapuan. Kaya makita din nato, no? Ang presyo subong sa gatong bamaan. So, ari, ang presyo sa gatong subong nga aga. So, babuan ang diesel, mayara sa presyo nga 69 pesos and 8 centavos. Sa silver, 66 pesos and 55 centavos. Sa platinum, 67 pesos and 13 centavos. So, ang pagnubo, no? Ako nagnubo ang presyo sa gatong bamuan. So, ang presyo sa pagnubo o kung ang ginubo sa gasolina is 1 pesos bamuan.
sa diesel is 35 centavos, sa kerosene is 3 pesos above on. So, muna ni Subong, no? Nga bago naman nga presyo sa gas na subong nga adlaw kung subong nga semana bomba. Oo, kay early na daya mo. So, mo lagi na ang balbong Bukarla ahay. Nagnubo man gid siya tuod, pero tiyanhon mo na kung sininte mo sa diesel, no? At least last time ang diesel 70 pa na mo subong 69 point pila na Bombo Carla. Mga nagbigada bombaan na 35 mga iyara sa 40, no? 69.40 centavos man na bombaan. Subong 69 pesos and 8 centavos. Yes, bombaan. Oo, dayon ang silver 66.55. Yes, bombaan. Oo. Okay. So, yes, ang platinum 67 and 30 centavos bombaan. 66.55 ang silver, ang ano tong isa? Kerosene? Platinum. Platinum pila? 67 pesos and 30 centavos. Oo. Okay, sige. No, tiyan mo na pasalamat na lang ta. Nga wala pa nag-oil price hike, nag-rollback maski sinentimos lang. So, muna lang ng konsuelo naton subong Bombo Carla. Pag kita mo so hindi na matawa makita sinisa nga presyohan ay subong sa nga gatong nga bombaan. Ay joke pala bombaan na tinag-rollback, piso lang kag sentimos. Pero at least mo ba nubo. So kabay pa nga dason man nga nubo. Dako man dala nga nubo. Yes, kasabay ang kumagtaas ng 50 centimos ng gid dapat ako. Pag nubo dapat amo na yung taas mo. Correct. Ang dako kapag nubo. Anyway, sige. Bombo Carla. Salamat gid. Mamba naman yung ticket sa patrolyo. Bumbo sa Levito Pansa para sa pambansang ng Pilipinas. Sa patrol na bawal sa Bukalan. Sa radyo. Bombo. Salamat sa kay Bombo Carla May Defensor, no? Bombo Radyo Iloilo, si Bombo Chia May. Welcome ta na Bombo Anthony. Yara na si Bombo Chia sa piyak nga linya, no? Sa aton yung mga sister stations. Si Bombo Chia yara na. Bombo Chia May Chua. Bombo Chia, Bombo Radyo Western Visayas. Welcome and good morning. Bombo kay inakaroon ng aton man nga ginalantaw man nga kung hindi kita karon mag ulo aligmat madelikado gid no kag wala kita sa nakaibalo sa mga masunod iya nga magkalahinabo ilabi na nga sa pila iya kabahin sa nga Visayas mayara kita iya sang na record iya madamo gid nga casualties hindi lang nga tig isa kundi madamo sa aton iya nga mga kabombo kag hibaloon taman no ang dugang iyang mga impormasyon sa aton iya nga mga sister station sa aton iya nga pag-tie up sa pihak nga linya ang aton nga mga sister stations ang Bombo Radio Bacolod kag Bombo Radio Rojas. So ang aton iya nga Bombo Radio Western Visayas na-standby na. Welcome Bombo Radio Western Visayas sa Bombo Radio Bacolod, Rojas, kag Kalibo. Good morning. Bombo Chia, mayong aga gid sa imo, Bombo Radio Western Visayas sa mga balita namon dre sa may syudad sa Bacolod sa bugos nga probinsya sa Negros Occidental. Ti una, ang sitwasyon namon dire halin pa sang tinalikdan nga adlaw, Bombo Chia, Bombo Radio Western Visayas, gaulan pero inabalang binabayi nga ulan pero sige hasta subong Bombo Chia wala nagauntat ang pag-ulan no like diri sa may syudad sa Bacolod pero pasalamat namo na mo na gani kay hindi siya kusog nga ulan so meaning kay kahapon ang ginakangawan taob pangadaan basi magsugata bala sa ulan mabaha pero so far subong wala sang pagbaha gidya diri sa amon sa syudad sa Bacolod. Kahapon may ara lang gid dito iyang pamilya bala Bombo Radio Western Visayas Bombo Chia nga na ano bala natiphag abing suba diri sa amon sa may syudad sa Bacolod diri sa may barangay Alihi so more or less 29 ka pamilya ang naapektuhan. And then sa piyak nga bahin sa bugos naman sa probinsya naman sa Negros Occidental sa data sang Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office kapin sa 393 families to be exact ang nag-evacuate. Nag-evacuate gid tungod nga yara sila sa danger zone, sa dalom taytay, sa mga lugar bala nga kung in case nga magsaka ang tubig baha or magbaha,
delikado sila. So meaning may mga forced evacuation. Ginpatigayon sa Talisay, sa Silay, sa Victorias. Pero kahapon, diri sa amon sa Negros Occidental, may mga suspension of classes. Until today, gani, ang Victorias, nagpahayag pa silang masuspend sila klase. Amo man na, diri sa syudad sa Bacolod, going back sa Bacolod, may 7 ka mga eskwelahan nga nagsuspend man sang klase. Sa piyak nga bahin, sa dugang panamon diri iyang balita, so effective today, may price rollback man kami sa presyo sang gasolina. Gin-check nato ng mga gasoline stations. So ang sa piso nga rollback sa presyo sang gasolina, 35 centavos sa diesel and 3 pesos sa kerosene. So ara na nag-reflect na ni sa pila iya sa gasolinahan bala. So may ara na subong iya nga aga ang presyo diri sa amon sang diesel 69 pesos and 8 centavos, ang silver 66 pesos and 55 centavos, and ang platinum 67 pesos and 30 centavos. Diba namon mga katran, syempre gambal nga, ay nano man kung mag-rollback sinintimos, kung magpasaka gani, tag 8 pesos, tag 10 pesos, do. Hindi, kita magdaog, sini magamuning pagka-plastada ni. Amo ni mga balita nato, namon riya sa may syudad sa Bacolod, kag sa bugos nga probinsya sa Negros Occidental. Balik sa imo, Bombo Chia. Damo nga salamat Bomboan, Bombo Radyo, Bacolod. Now check karon ta naman ang Bombo Radyo Rojas. Bombo Radyo Rojas, welcome and good morning. Good morning Bombo Chia kag kay Bomboan dira sa Bacolod kag sa Bombo Radyo Galibo sa mga balita namon diri sa probinsya sang Capiz related sa gyapon sa sining bagyong Agaton ho. Diri sa amon sa Capiz sa Subongo. Iway man nagauntat diring ulan balay ning binabayi nga ulan haling kagapon tubtob subong nga mga tinion Bombo Radio Western Visayas. Bago ko lang diri mapakigangutan ang amon diri nga pinuno sang PDRRMO kag as of this time kay ginalauman nga madugangan pa ini ang record diri sa probinsya sang Capiz sang mga apektado yara na sa 890 ka mga pamilya kag 4,209 ka mga individual ang ginapahayag apektado na sini kang mga evacuees naton. Damo-damo naman kag ang iban nga mga banwa wala pa maka-record o kon maka-sumiter sang ila sining report kay bangod masako subongo halin kagabi hasta subong nga mag-aga masako ang pagkadto sa mga barangay para nga i-rescue ang ining mga pamilya nga ti subong lang mag-agaw kung kagaina lang ang nagpangayo sa bulig para nga magpa-rescue nga dalon sa mga evacuation center kay ginabot na gid ang ila sini nga mga kabalayan. 136 so far ka mga barangay ang apektado na sa sining pagbinahabaha diri sa probinsya sa Capiz kag dugang pa diri sa amon nga PDRRMO ang mga taga-Aklan kag ang mga taga Iloilo kon magkadto diri hindi na kamo diri kakadto kay unpassable na ang mga dalan diri sa amon nga probinsya kon magkadto man dira sa Aklan kag Iloilo do malama-lama naman kay ang amon gani nga mga respondents dere, responders galing nga nagkadto sa mga barangay nga ginrescue sa mga banwa. Hindi na gani makahalin bangod man sa sining madalom na gid nga tubig. May mga recorded man diri sa amon Bombo Radio Western Visayas sang sining mga landslide sa kapin 5 tanan ka mga kabanwanan diri sa amon nga probinsya bangod man sang wala untat nga pagbubo sang ulan. Pero pasalamat lang kami kaysa sining mga landslide nga na record sang amon sining nga probinsya. So far wala man sang mga kaswalidad o ina-injured diri nga na record namon. May duha kami diri ka mga missing nga ginapangita subong ang didto sa may Banwa sang Pilar sa Barangay Dulangan kahapon ning isa ka amay nga ti naka inanod sa tubig makadto lang tanito sa area nga ti mangayo bala sa sa relief goods kay may nagapanghatag dito ay bangod sa makusog nga current sa tubig inanod ang sa may kahapon man sang hapon
ang sa may banwa sang Mambusaw, may isaman ka mister nga nagtinguha man nga magtabok sa suba, kay luyag niya nga magpauli, kag ginapayag nga ti do nakainom pa, ti amo mani, missing mani kag padayon pa, ginapangita subong sang amon siri nga mga otoridad diri sa may banwa sang Mambusaw. Ang amon diri nga provincial government si Governor Nonoy Contreras nagpagwa na sa Executive Order number 7 sa sining pagsuspender sang trabaho kag klase sa bilog nga probinsya bangod man sa epekto sa sining bagyong Agaton, Bombo Radio, Western Visayas. Amo na mga balita namo diya kay nagatutok kay kami diri sa sining pagbinahabaha dalaman sa sining paginulan-ulan. Grabe gikuno ni nga ulan, amo ni so far ang pinakamalala, pinaka-worst nga bagyo bisan pa nga wala kita sa storm signal warning pero ti ang ulan bala puwerte kadamo. Balik dira sa imo, Bombo Chia. Madamo nga salamat, Bombo Ron, Bombo Radio Rojas. Now, check karon na naman ang linya sang Bombo Radio Kalibo. Bombo Radio Kalibo, good morning and welcome. Welcome, Si karon taliwat ang linya iya sang aton nga sister station ang Bombo Radio Kalibo sa ilaman karon nga pag aran sa kwan na wala na sang nakabuhi no isa ka 72 anyos nga lalaki miyembro sang Guardian Brotherhood mga alas 4 sang aga kagapon sa may Lambingan Beach, Barangay Pook, Banwa sang Kalibo. Tinakilala yung biktima nga si Ludovico Villaruel tumandok sa Banwa sang Balete apang presente nga nag-star sa nasabitan nga lugar kag treatment no ni Romy Carillo ang nagapanang iya to sang pagkusina sa puan ang biktima nga nag-inuman pang ini nga biktima ka upod ang iya kibahan niya si Isidro Villanueva kag ginapayag nga nakibot na lang sila no nga mutugani nga wala na ginawa ni nga biktima kag nagapati ang ina nga persona nga posible nga ginbagungot no ang ina nga biktima kag sa pagpatin nga wala sang kun ano nga foul play sa mismong kamatayon sang ini nga biktima sa isa karon ginapayag nga may arapan nga investigation ginapatugay namon nga taga Kalibo PNP kag sa mandugang diri nga mga balita speaking sang inaman nga si Agaton ang pipila namon di ka mga banwa sa amon sa probinsya sang Aklan nakapag-plaster man sang pagbulubaha-baha no partikular sa may banwa sang Batan may mga pipila dito ka mga barangay nga ginbaha man pero hindi man niya tuman kadalom may mga ara nga hasta lang sa hawak ang tubig baha dito sa banwa sang Altabas may motong banwa nga may grabe nga pagbaha man nagmando na dayon ang ilang nga mayor dito sa ilang nga mga NDRMO kag PNP, BFP no nga magpatigayon to sang force evacuation sa mga pipila ka mga residente nga grabe nga napiktuhan sang pagbulubaha no kagapon sang hapon bangon sini nga si Agaton tagamumandayon to nag-proceed ang pipila ka miyembro sang MDRMO sang Altabas kag nagpabot sa mga pipilaman ka mga residente nga hindi na magduha blang magpatigayon sang evacuation kay para ina sa ilang kaluwasan motong mga tigulang din gamitan ang mga kabala ang ilang balay daw na abot na ginsang baha nasulod na ginsang baha maging gamitan na lang to sang kanila rubber boat no kag kay man hasta na sa dugan mo ang baha no para nga ma-rescue sila kay nagadulom na kag may ara nga mga may plaster man kami nga pagbaha diri sa may part sa western side sa probinsya sa Aklan ang pinaka napiktuhan gid ang Altabas Batan no Bombo Radio Western Visayas sa karon wala pa sang may ginapagawa nga update no ang amon nga taga PDRMC so para subungaga akon may ara bala nga mga landslide man nga nagkananabo diri sa amon sa may banwa sang or I mean sa probinsya sa Aklan pero initial kakagapon to based man sa information may ara nga katanuman bala or mga pipila naton ka mga farmers ang napiktuhan kay nabot sa baha ang ilang mga matalamnan kag dito sa may part sa New Washington
may tuman nga ginasugid nagpanalasa ang ginasugid buhawi dalaman sang ina nga si Ama Agaton, no? Kahapon sang hapon Bombo Radio Western Visayas. Sa wala so far, mga nagapunan manamon nga malita diri sa amon sa batas ng Kalibo kag Bilog nga probinsya sang Aklan. Back to you, Bombo siya. Madamang salamat po mo Radio Western Visayas ti diri sa amon iya sa bahin iya sang Iloilo ti dako ang kalipay diri sang Bureau of Fire Protection o na BFP Region 6 kati nakaluwas iya sa katalagman ang isa iya ka BFP personnel nga ti halos iya 3 ka oras nga na missing samtang nagapatigayon man iya sang rescue operations sa ginbahaan iya nga lugar sa barangay Pinantan, Elizalde, Ahoy, Iloilo ti ining BFP personnel amo ni si Fire Officer 1 na Nick Steven Cañete, residente ini sa Negros Occidental pero na-assign dire sa May Ahoy Fire Station ti pasado na yung kagabi las 9 ang oras iya bago lang gid nakaabot si Cañete sa Ahoy Fire Station kaupod ang duha pa niya ka mga kaupdanan man nga bombero kay nagapanawag sila iya sang bulig kay ti man sila no nagresponde kay ti nagpanawag iya sang bulig dira karon may pamilya nga natrap dito sa may isa iya ka balay nga 500 ang metros iya ang kalayoon halin sa may highway ti sandig iya diri sa may direktor sang BFP Region 6 ti sila nagi-desisyon man sanday Cañete nga ti balikan ang amo ato nga balay kay ti wala pa iya nakaabot ang Special Rescue Force o ng SRF ti kay ang trabaho ini ni Cañete amo ni ang pag-drive iya pagmaneho sang fire truck kag ti do hindi bala kumbaga do unusual bala kuno kay ti sa among itiyo nagupod iniya sa paglusong sa tubig kag makapatigayon niya sa rescue operation makalapit dito sa balay ti sa tunga-tunga na to sa highway iya halin sa may highway iya sa sang balay iya nga ila rescue ti mabalik na kutani ini sila sa may fire truck kag ti pabantihon na lang kutani ang fire truck agud nga mas malapit na lang lusungon iya sang iya nga mga upod kag sang pamilya iya nga ila rescue ti galing kay sang natabo sang nakabalik na iya ang duwa niya kaupod wala na iya sang tawo ang sa fire truck ti kay wala niya si Cañete kag ginapatihan nga abis ang iya mga kuptana nalunod na niya ti nagpatigayon man ang BFP sang search and rescue operations kag ang Special Rescue Force 2 man yang kangawa man sang BFP kiti base bala karon kun nalunod ginbawian sang kabuhi kiti may pasulundan nga daan ang BFP nga kuntuman nakadelikadong sitwasyon bangod nagabaha kag tungang gabi na iya sa among ation hindi na lang kutani pagipiliton ang pag-rescue apang ti tuman man ang ila pagpasalamat nga sang ulihi iya nakitaan man sang ila nga grupo si Cañete nga nagahulat man dito karon sa bahin sang mga kahuyan man kiti sandig ta iya sa eksklusibo man nga pagpakigbahin diri sang ining BFP personnel sang naanod sa yati ginadumdum niya lang iya nga training inatun-an bilang isa ka bombero kiti naglangoy lang ini nga naglangoy kag sang nabatsagan nga do delikado nagitang daludo iya sang tubig tinagpanod-anod na lang ini tubtob iya nga nakaabot sa kakayuhan kun nga kakahuyan kag didto na iya nagulat man sang rescue ti amo na sa karon ang ginpasalamatan gid sang BFP Region 6 nga way sila sang minarecord ng casualty sa ilang mga personnel kay bangod nga tuman gid iya ka masubo ina kun pananglitan nga ti way taman nga hindi taman luyag matabo pero mo gid nga imbes nga makasalbar ka sang kabuhi kundi imo pa ang kabuhi nga nabutang sa ital-ital so mo nang pasalamatan ta masubong ang ginatawag man gani sila sa aton nga national government nga mga modern day heroes naton kay ti tuman ka delikado ginasalong gid sa aton mga otoridad ang ila man iya nga mga katungdanan pero sa piyakabahin sa aton iya nga sa amon diri nga mga balita man ti may isa man diri gani ka casualty nga na record iya gin kumpirma mismo sang alkalde iya sang Sara Iloilo si Mayor John Ayeng nga may isa gito ya karon nga ginbawian sa kabuhi patay gid ya kag may isa pa gid nga na missing dito iya sa Banwa sang Sara bangod man iya sang pagbaha tuga iya sang Bagyo Agaton ti ang napatay nga nito mandok gini sang barangay Ardimel dito ti ang na missing man ya residente sang barangay Apologista ti ang problema sini kay matabok ni kuntani iya ang lalaki patulong sa may hilwa ikaw mataas yang lugar ti galing kay sa sandig man sa mga nagalaptang impormasyon nakabuya ini sa lubid kag naanod gid iya sang nagadaludo lang iya nga tubig baha ti nagapadayon subong iya ang
search and rescue operation iya sa isa pagid iya ka lalaki nga nalumos man kag gina pangabay gid o kung gina pangamuyuan gid sa mga otoridad nga wala lang gid hindi na madugangan iya ang casualty sa aton iya Bombo Radio Western Visayas kiti kadamo nga sang pila ka mga barangay ang apektado gid dito sa may Sara, Iloilo. May mga barangay pa dito nga hindi pa maagyan, hindi pa pasabol bangod iya sa tubig o kung mataas nga tubig baha sa aton iya nga Bombo Radio Western Visayas. So muna no ginaanang-anangan naton nga subong nga adlaw kiti aging payag man sa aton nga lokal nga pag-asa nga posible nga pagid mag-igo pagid ang isa pagid ka bagyo nga yara sa gwa sa aton nga Philippine Area of Responsibility ining may international name nga bagyo malakas ka at ginapangamuyuan naton nga hindi lang magdungan sinibla nga duha kag kung madungan man sila suyupon sang isa ang bagsang bagyo agaton agod iya nga dungan man sila gwa iya sa aton nga Philippine Area of Responsibility Bombo Radio Western Visayas. Amugani Bombo Chia ang si Bagyo Agaton stationary siya nga daan ginahulat niya gid si malakas nga magsulod sa Philippine Area of Responsibility nga tawgon na naton kay Bagyo Basyang pero pangamuyuan ta na kay sa amon dire ginapamamatian ta ka Bombo Chia do ka ano gid no do ako ang epekto gid dira sa inyo kay mayara sang casualty sa amon dire abi may pag lang ga ulan-ulan lang pero hindi dako gid ang epekto may evacuation tuod pero dira dito ka dalom gid sang baha bala Bombo Chia dira sa inyo. Oo, amo gani Bombo ang ginalantaw-lantaw man naton kay ti sa subong nga adlaw nga daan na medyo diri sa may bahin sa nga Iloilo ya medyo malinong ang sitwasyon sa karon pero dugay-dugay may ara naman sa pagbubo nga ulan. Kaya naman niya sa may bahin sa nga sudad sa nga Rojas sa Bombo Radio Rojas kamusta dira kamo subong? Ang pag inulan-ulan diri do ay ginagauntat bala although hindi magid bunok bala. Pero kagabi kagina sa maga makusog naman ang ulan subungod o binabayi naman nga ulan ay bala mo diri sa amon na Bombo Radio Western Visayas basta magtayuyo na nga muna nga ulan ay expectaron gina ining pag binaha-baha nga na-experiensyahan namon amo na gani sila nila ang iban nga wala bala naka-evacuate nagliligad nga mga tinuig sa bagyo ti subungo na obligar gid sila kay sulod-sulod gid mako mo nga nagalabot na sa atop sang ila sa nga balay ang tubig partikular dito sa may sitio Lagubang sa may banwa sa nga President Rojas to nga taop-taop na gid kahapon pa lang sagud to ginalapawa na ang ila sa nga balay sa tubig ani nireskyuhanay na to kagang iban nga mga barangay subong sa mga kabanwanan sa 2nd District ko amo pa lang nagamat-amat man saka ang tubig gani hindi na di makakadto kamuda sa mga taga Iloilo bala nga luyag magkadto di sa Capes kag sa mga taga Kalibo ati anuhan nyo danay paubas-ubasa kay hindi gid maagya ang mga dalanon nga pasulo dire sa Capes sa Bombo Chia. Oo, amo gid gani Bomboron. Now check on ta dira sa may bahin iya sa Kalibo kamusta kamuda Bombo Leonard? Bombo Chia no Bombo Radio Western Visayas so far padayon nga ginamonitor man sa amon nga mga MDRMOs ang amon nga mga kasubaan diri no particular diri sa may banwa sang Kalibo kag sakop man sa banwa sang Numancia ang amon diri nga Aklan River no so far wala man sa nabutang sa critical level ang level sang ina nga tubig kay although nga diri sa amon halin pa kagabi no tubtob sa karon nga oras nagaway untat ang pagbubo sang ulan kung kisa madula siya mga maximum of 10 minutes ara naman dayon baskog naman dayon ang mabubo sang ulan nga muna nga nagresulta man bala sa pagbulubaha-baha sa pipila ka mga banwa particular dito sa may eastern side sa ngamon nga probinsya sa banwa sang Batan, Altabas kag sang porsyon sang banwa sang Balete no kag diara man sa western side nga mga manaba bilang nga mga lugar banwa nga ang ila balay ginsulod man sang ina nga tubig baha so far sumong ang mulang na no gamay nga pagbulubaha ang nakapikto lang diri sa amon sa probinsya sa Aklan Bombo Chia. Sige. Madaming salamat Bombo Radio Western Visayas hindi ko na pag-ibalik kailangan lang nagitangakon nga tempo. Okay, sige. Salamat gid Bombo Radio Western Visayas. Why naman kita yung mga kabin namin na bilhin niya tempo. May gamangkot subong, may biyahe Dumangas, Bacolod, yes.
No, so far wala pa cancellation of trips, no. Pero ibaloon tagin ang pinaka-latest update kay why kita ya gale warning, o why kita storm signal warning, or why kita storm signal. So automatic wala man gid na siya ya cancellation of trips. But we'll see later on kung ano pa gid ang dugang announcement sang Coast Guard, no, na Hanungod City. Kabalo kang Coast Guard Commander ta subong si Coast Guard Commander si Mercurio. So sa pagka ito ka manol kay sir, no? Hindi mo malabot may interview. Sige lang kay baloon tagid kay do kapila na ni kay instansya nga hindi siya magpa-interview. Kung pa-interview, dito kadugay-dugay na naman nga mga Coast Guard Commander nga manag-alagi Dris Bacolod sa Negros do. Sila maniganiga una informar sa tao kayo mo ning ila obligasyon mo. Sige lang kay ma-relax ta anay kay hatagan ta sa tsansa kay do ka pila naman siya direk bulan sa Bacolod. Do na bulanan na siya, no? Pero do may na-notice nang ta saya. Do hindi ta believe magamo ng mga Coast Guard Commander nga do nagapanago sa sa opisina niya nga do hindi mo malabot, hindi mo interview. Nagpungko ka pa daya kung hindi ka man lang gali magpa-interview. Na lang nga damo kami mga palamangutanon especially Bagyo do. Sagi ka man mo ka panago-nago. No? Pero sige lang. Basi kung na timingan lang bala, no? Sige. So ibaloon ta na karon sa pinaka-latest update, no, sa aton iyang Coast Guard Bacolod. But so far wala cancellation of trips, no? Kay why man taya storm signal, okay? So ini kita minabilin nga Tiyempo standby na sa pagpangalagad sa Bombo News and Views Morning Edition. May kaupod ninyo si Bombo Jazz de Jesus Madrigal kag Bombo France Andrew Burgos sa gihapon. Ako ang inyo alagad Bombo Ansin Dolsorilia para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, basta radyo Bombo. Bombo Radyo Bacolod. Number 1 basta radyo Bombo. Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang tips sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium.
Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba kinahanglan hagan-hagan lang. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang